Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa padagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sa Webes Pizza 28 kita sa bulan sang Oktubre 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan? Okay lang ang ato sining pag sinalayo pa okay hon tagida bisan nga ti may gamay nga problema pa okay hon ta lang, no? Wala gid na sang problema, no? Samtang sa mga kaaksyonta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa oriental side, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginapaabot ang pagpangamusta sa mga kaaksonta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, and Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkawpod ta si Aksyon Marlon Hinovia pila ka mga LGU sa Negros Occidental nagsunod sa mando sang gobyerno nasyonal angot sa pagpasira sa mga sementeryo. Kalakipan mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhopon paghatag sang insentibo sa bugas sa mga barangay or sa barangay Mansiringan partikularmente nakabulig sang pagpataas ang numero sa mga individual nga nagpabakuna. Samtang sa BCPO naman nga balita sa lakyan nga gindunal sa isa ka negosyante sa Bacolod City Police Office ipagamit ni Colonel Marter sa mga operatiba sang City Drug Enforcement Unit. Samtang balita naman sa Nukpo, upod kay Aksyon na Brian Morden sa syudad sang Talisay, bantay sa manukan na sapuan patay kag may pilas. Kag sa Nakbanwa naman sang Silay street level individual kag live-in partner sininga 17 anyos dakop sa bypass operation. Sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, mga bumbero sa probinsya naka-alerto kasunod sa pagselebrar sang Piesta Minatay. Rekorida kag iban pa nagapadayon sa tagsa ka mga banwa kag syudad diri mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad man sang Bacolod. Kana kalakipan mga kaaksyon ning Dolin na Floki Mio upod sa mga union sa mga empleyado kag management sang EVM Bernardo nagpatigayon sang Workers Forum. Sa syudad naman sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib na dakpan nga nagpangawat sa tricycle involvado man sa kaangay nga kaso sa syudad sang Victorias. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, dugang Pfizer vaccine ginabakal sang gobyerno nagabot na sa Pilipinas. Presidente Rodrigo Duterte nagpadala sang bulak sa pansyon ng Ninoy Core kag Noynoy Aquino. 30 ka mga Filipino nagapating nga mangin mayong ila pagpangabuhi umpisa sa sining Paskwa. Kag Presidente Duterte giningganyo ang kaangay nga mga leaders ang pungsod nga pabaskugon ng focus sa security pact. Kag gobyerno nasyonal plano mag-hire sang dugang nga vaccinators. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang aton sining programa. Kay tingwan tayo na karon nga basahon diri sa aton sining pangalagad plus ang inyo sining mga mensahe sa Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod Aksyon BBB. Kag sa mga kaaksyon tang yara sa www.aksonradyobacolod.com.ph sa mga website o sa website naton kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuan ta na nga resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Huwebes October 28, 2021.
Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 9 kag 32, liwat 9 and 32. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ayos, i-check tanay nga ito sining mga kaaksyon nga nag-like kang nag-share sa nga ito sining programa. May lang pagpamati kay Gian Resicio, George Gargasiran, kag Alex Puentes. May lang pagpamati kag kalakipan sa kay Kagawa Dimbong Jocampo, Celia Custodio, Jolie Militado Patrimonio, Apregador, no? Apregador sa kay Jan Serna, Arnel Po Disamparado, Barrio Garay, sa kay Rezky Villanueva Ferrer, Inday Blasa, Gian Resicio, Joel Aligato Himinea, kag Valencia Kinet, kay Zaira May Ponce Maranya, kay Diding Alojamiento, kay Glezery Glay Jaime Banyes, malang pagpamati, no? Kay Noel Hichanova, Mr. George Gargasiran, no? Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor sa kay dini kay Iboy Sarabia, kay Huma Lumina, salamat gid, no? Rafael Diaz, Ginny de la Cruz, may lang pagpamati, Labayon Eduardo Jr., may lang pag-monitor, and Joan Mil kag kay Fernie Espanyola, may lang pag-monitor, no? Kay Noel Amar, may lang pagpamati. Tag-isa-isa lang kay mahinang kalaban. Cherlins are nice, may lang pagpamati. Cherlins are nice. And sa kay Zaira May Ponce Maranyara naman, no? Madam Virginia San Antonio Penda sa Celine Home, Sara naman. And Jenida Ordonez, may lang pagpamati, no? Valencia Kinet, BT Santero, may lang pag-monitor, no? Sa kay BT Santero. Dira sa Lagasan Ubay, dining Lagasan Ubay ni man. Diding Alojamento, ara naman sa kay Lunila Tarosan, Alex Fuentes, Iboy Sarabiara naman, Humalumina. Salamat gid, no? Thank you gid. Kag dali gid lang, no? Kay Ana Sinuro, tag-isa lang bala Ana Sinuro, kadamo sang imo ginapadala nga mga mensahe. Suset Pahi Marhen, no? Sa Manapla, Pamilya Obregon, Bolivar, Galio, Sigumpan, Pamplona, Diaz, and Julingo. Salamat gid Suset Pahi Marhen, no? Tomas Brunyola, may lang pag-monitor. Glezery Glay Jaime Banyes, no? Anong bati permi nagapamati? Pedro Banyesa, may lang pagpamati dira sa lupa, dining lupa ni man. Glezery Glay Jaime Banyes. Thank you gid. Sa kay Alcon Gonzales, may lang pag-monitor, no? From Paranaque, Manila. Thank you so much sa Alcon Gonzales. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby. Matagtapila ka mga commercials, balik lang kita sa diligid lamang madugay.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kaya tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa ni Magdinapo. Subungan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 na nga tunuras, 12:16 na mga kaaksyon. Aksyon Alvin Graba, standby sa patrol. Live extension coffee mix. Ang live
nasa tamang serbisyo. Kantuan ta mga kaaksyon ang balita gikan sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba mga bumbero sa probinsya nag-alerto kasunod sa pagselebrar sang Fiesta Minatay. Rekorida kagiban pa nagapadayon sa tagsa ka banwa kag syudad. Kag dole na flow kiimyo upod sa mga union sa mga empleyado kag management sang EVM Bernardo nagpatigayon sang Workers Forum. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex and alerto na karon ang mga miyembro sa Bureau of Fire Protection diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya kadungan diri sa pagdumdum sa Pista Minatay kag of course pista man sa mga santo. Sunod diri kay Chief Inspector Kim Tulicio ang Fire Chief sa Bureau of Fire Protection na Marshal sa probinsya nga iya naging manduan ang tanan nga mga bombero sa tagsa ka mga banwa nga magpatigayon sang ila sining information dissemination paagi sa pagpatigayon sining rekorida sa tuyo nga makahatag mismo sang sining fire safe observance sa sining All Saints Day kagang All Souls Day. Now naghatag na kung nag-umpisa naman sa paghahatag ang pinaka mga personnel ng BFT sa ila sining fire safety leaflets kag pinaka mga fire prevention tips na lakip na diri ang pagbutang sang mga poster sa mga pangpubliko nga mga lugar agon manginhanda man ang mga pumuluyo sa posible matabo o maluntad sa ila sining puluyan sining celebration especially sa pagsindi sang mga kandila aksyon na Rex na dugang pagid diri ni Celicio nga ginapanumdum at ginapabalo niya gid sa mga pumuluyo nga maghalong sa kagabantayan gid ang ila sining mga kandila nga posible ibutang sa mga altar and at the same time ipalayo sa mga combustible materials agud man malikaw aksyon na Rex sa sunog ginpahanumduman sini sa mga ginikanan nga bantayan man ang ila sining mga kabataan nga sa paggampang sining kalayo especially sining Pista Minatay although ang ila sining target nga zero fire incident pero way ini siya nag-kumpiyansa Action Rex kay ang ila sining concentration sa karon malikaw ang pila naton nga mga kauturan sa sunog nga matabo kining Pista Minatay. Ari ang pahayag ni Kim Celicio. Ini lamang sa Division 6 sa Pilipinas Pilipinas ang Global Protection ang pinakakuan mamitigit na ito o mapano po ang insidente. Kung hindi ka mapapasiro na wala sa insidente, mapano po ang insidente sa sunog diri sa aton area, sa aton probinsya ay para malikawan natin ang mga gamit sa bukidad, pagkatulad sa kabuhi. So, kapay na pagkalipat o pagpapaya, pagkaresulta sa pagkaupos sa atong paghimalay sa atong pagbigat at ang pinaka-worst na pinalikawan natin ang pagkaan sa kabuhi ng atong pagbigat. Aksyon na Rex kabahin gid lamang inisang pahayag ni Chief Inspector Kim Celicio. Sa dugang paginaton nga balita, isa man ka Management and Employees Forum ang giyagin patigayon kahapon sang mga katapo sang kilusang Mayo 1 upod sa Department of Labor and Employment nag-abot man ang pinaka mga opisyal sa local government unit diri sa syudad sa Bacolod para ini sa Bacolod City Slaughterhouse Employees Union upod sa management sang AVM Bernardo dito sa area sang Barangay Handumanan. Sunod diri kay Dole Senior Inspector Dan Alcoriza, tuyo sang sininga workers forum nga makalabot gid ang ini nga win-win solution sa struggle mismo sang mga o kung kapin isa ka gatos nga mga empleyado sa nga AVM Bernardo nga ma-avail na nila ang ila sininga handom nga wage increase, actually 15 pesos wage increase nga wala nahatag action Rex ng management ubalin pa sa nga 2019.
nga sunod diri kay Alcoriza nga sa piyak nga yara kita sa pandemya pero sa sugo man sa kapigaduhon nga pagmahal sa mga pamalaklon kaga iban pa bagay mga nga dapat ihatag man sa ila ining 15 pesos wage increase since 2019 ugaling kinti nakita niya man Aksyon Rex whether ang option is to whether or not nga nagaganar man ang negosyo sang ABM Bernardo dapat mapatuman gid ang ining increase para sa mga empleyado. And ara man Aksyon Rex kag nagpakigbahin man in fact ining si Eileen Aldeguer ang AVM Bernardo sa pagkagawining nga maghatag sa sini nga increase ang problema ng ugaling ginakulat na sang ilang kumpanya nga ang approved resolution sa syudad sang Bacolod nga mapasaka man sila sang supot sa slaughtering fee para maumpisa na ang pagsaka man sa sweldo sang mga empleyado. Ari ang kabahin sang pahayag ni Dan Alcoriza. Mapasaka ulit sweldo sa inyo kung pasakaan ay ang presyo sa tubig. Kasi kulit, pulo sa mga pumuloyo. May periodic increase na sila. So, may collective agreement yan. May periodic increase sila. So, anak niya sa payment mo kung hindi ko mawala itong sila. Pero, ang hila na demand po sa increase or demand for implementation of collective agreement was already 3 years ago pa. Oo, sige. Aksyon na Rex kapahin gid lamang sa pahayag diri ni Dan Alcoriza. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Alvin Graba. Life extension Super Fiber. May connections. Sa tamang serbisyo. Natuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office ni may kangtanan sa bantay sa Manukano na sa Puan Patay kag may pilas man ini no nga ginapatihan daw patay ini siya kalakip man mga kaaksyon ang street level individual kag live-in partner nga 17 anyos dakop sa bypass operation. Pero ang cellphone ni Aksyon Bayan do hindi makakontak. Daligid lang dili kita sa makontak ko. Kay Aksyon Art Tayhopon paghatag sang incentives nga bugas sa Barangay Mansilingan nagkabulig sa pagtaas sang numero sang mga individual nga nagpabakuna. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Nagpasalamat Aksyon Rex si Pulong Barangay sa Mansilingan Lodolco Boy Pico sa nagtaas ka numero sa mga nagpabakuna right after nga sadtong tinalikdan lang simana no October 25 nagumpisa ining paghatag sang incentive sang Barangay Mansilingan sa mga nagpabakuna pero para ni Aksyon Rex sa mga first dose nga nagpabakuna 2 ka kilo nga bugas. Now, sunod rin kay
Barangay Kapitan Boy Pico sa nagligad tuya kundi primero gib nga vaccination atong gaginutok ang vaccination center damo gagadto pero lately nagminit na tag-isa kagatos na lang ang nagapabakuna kaya ang schedule sa Mansilingan gin-disenyo sa inyo si every Monday ini ang ila sining vaccination magkatapos ka nagatag sila bugas at least sininya daw sobra 300 ang first dose may ara sang 100 man more or less nga mga second doses sininya gani nami ini kay at least ang pumuruyo nga ratagan sa bugas nag-desisyon na magpabakuna bilang proteksyon sa ilang kaugalingon kag pamilya. Ang ginbakal sa Barangay Mansiligan, mga 158 sacks lang yung una, kaya why mas nabulutangan Aksyon Max bilang budiga nila para nga at least hindi magtiner kag mahatag girayon sa mga nagapabakuna na mga individual. Ang iya ganing ginapaabot hopefully sa masunod naman na Lunes ang mga pumunuyo dira na way pa mabakunahan kay sige man ang libot sa nga sining mga BHW kag personal sa barangay agod magkandak sa information and education campaign agod kumbinsiyon ang tao nga magpabakuna. Isa pa ganing insight niya kay ang Mansilingan last year kung fatalities ang pagambalan ara lamang sa 5 na record nila sa malawig na mga binulan subong yati tuman kataas kung cases ang fatality. Yari nga parayag ni punong barangay Boy Pico sa barangay Mansilingan. Pagsugod yung roll out sa Mansilingan, damo-damo ng pabakuna. Pinutok lang gusto magpabakuna, ang gusto mo magpabakuna. Sining ulina na naglinit, no? May available vaccines kami 1,000. Ang gakagto na sobra lang sin. Ang guli ang barangay, nagpasa isa ka resolusyon ng appropriation amount para mamatag incentive. Bububuha mga bakal bugas, mahatag do bilang pasalamat lang sa nagpabakuna. Sa batsang panawagan sa atong gobyerno nga magpabakuna gid para din na sa protection naton. Sa October 25, amo tubig una gid nga panghatag namon nakabulig gid man pabakuna na kay may asubugas do pasalamat na sa aton tasin man pati mabalaan tani sa November 8 no daw 400 pila to nagpabakuna may lakot na nga mga second doses ang nagpabakuna to siguro yung first dose ng mga more or less siguro mga 300 plus nagdugang-dugang no posible pa sila pabulig. Sino nga pagani sila depende ini kung magkaigo ang kwarta sa Mansilingan kay out of 40,000 nga gina-target na barakunahan dira mga 20% pa lang ang ila sila nabakunahan duganang pagid sila target karon sa gobyerno sa sunod sa Bacolod na pag-umpisa sa pagbakuna sa mga edad from 12 years old to 17 years old. So padayon siya na nag-apilar sa kooperasyon sa mga pumunuyo sa Mansilingan para magpabakuna. Life Extension Superfiber ang isa ka cleansing product na magkabulig yung sa inyo colon. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Artay Hopon. Pwede ba lang nga maghubi na may edad-edad na? Pwede gid. Kinanglan talang mag...
Sa kay former Senator Alan Peter Cayetano. Na ngayon ni Sherwin Alparo, si birthday boy, si dating Speaker Alan Peter Cayetano. Sherwin? Magandang umaga, nasa linya po natin ngayon ang isang Kristiyanong lider, abogado at mambabatas na pinagkakatiwala ng mga Pilipino dahil sa kanyang integridad at sipag sa trabaho. Sa loob po ng halos 3 dekada ng kanyang paglilingkod bilang ating speaker at bilang kinatawa ng ating cabinet, bilang cabinet secretary, 4-term congressman, bilang congressman at 2-term senator at Speaker of the House of Representatives, ipinaglaban niya ang karapatan ng pinakamaliliit at ng mga pinakanangangailangan. Kilala siya sa pagkikipaglaban sa katiwalian at pagtatanggol sa karapatan ng mga mahihirap at nangangailangan kabilang ng mga vulnerable sector tulad ng mga OFW, kasambahay, estudyante, manggagawa at may mga kapansanan. Sa ilalim ng kanyang liderato bilang speaker, na ipasa niya ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2 na nagbigay ng tulong sa mga apektadong sektor at nagpalakas sa ating laban kontra sa COVID-19. Bilang speaker, naibalik niya ang tiwala ng taong bayan sa Kamara, kaya napataas niya ang trust rating para sa institusyon. Ngayon naman, isinusulong niya na mabigyan ng 10,000 ayuda ang bawat pamilyang Pilipino para makabangon sila sa gitna ng pandemya. Ang tinutukoy po natin, wala pong iba kundi ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Well, purihin ang Diyos sa pagkakataon na makapag-connect sa ating kababayan through your program. Angelo, Sherwin, at salamat sa pagkakataon na to. Magandang umaga sa inyong lahat. Speaker, napakahalaga po ng araw nito dahil ngayon po ang inyong 51st birthday at naghahanda rin po ba kayo sa inyong laban para sa pagbabalik sa Senado? Well, mukha lang pong 49 pero 51 na talaga, Sherwin. Mukhang ni-research mo yung edad, so hindi naman maitatago. Kaya naman sir, una-una po, binabati namin kayo ng happy birthday at matanong na rin po namin, ano po ang inyong birthday wish ngayong 51st birthday po ninyo? Well, una-una, I'll take the opportunity na batiin ng nanay ko. Sabi kasi niya, ang naghihirap naman sa panganganak, nanay naman, hindi naman yung anak. So dapat daw batiin yung nanay, happy giving birthday sa aking mami. And sa lahat ng nanay dyan, alam ko po, naghihirap during this pandemic, pero may solusyon din yan. Alam mo, Sherwin, Angelo, I'd like to wish for things I've advocated in the last 30 years ng public service ko, almost 30 years, di ba? For example, sa Taguig, lahat automatic scholar kapag ka-graduate sa high school, or for example, yung 24/7 na health center o lahat makakuha ng gamot, no? But or for example, no, yung mga OFW natin na pinagayabang sa Singapore, anytime ka maglakad sa kalye ng Singapore, kahit alas 4 ng umaga, alas 2 ng umaga, safe ang mga bata, no? But I realize that can only happen kung may tunay na pagbabago or may transformation. And transformation happens first by the word of God, eh. Kung magbabago tayo individually, then yung community, then yung buong bansa. So I really want a better country, a better life for everyone. Pero I'm praying for a year of national transformation na talagang itong pandemic will show us yung mga pagkukulang natin, will lead us to repentance, and will also lead us, no, na yung mga kailangan ayusin sa ating pamilya, sa ating personal na buhay, sa ating komunidad, no? Para naman po yung aspiration natin lahat ng Pilipino, yung ina-aspire po talaga natin na mangyari sa bansa natin ay mangyari agad at hindi tumagal. And speaking of aspiration, binati niyo rin po pala si Manila Mayor Isko Moreno ng birthday niya. Ang ibig po bang sabihin po nito, Speaker, siya ang ini-endorse niyo po sa pagkapangulo? Binati ko siya last Sunday, but I also explained sa mga Facebook friends and family ko na that's why I ran as an independent, because I'm really concerned about yung transition, no? Kasi nasa pandemic tayo. Usually, pagka-election, you advocate for your candidate, for policies. So, nagiging part ka of dividing people or yung divisiveness. Then usually, after the election, kung sino manalo, tulong-tulong tayo. But like right now, halos walang nagsasalita about a 5-year plan. Sa 10K ayuda, dumadami na po nagsusupport pero hindi pa to masyadong mainstream. Dito po sa best practices, no, sa COVID relief, di ba? Ang Malaysia, Sherwin, Angelo, itong August 40 million doses ng Pfizer yung dumating, less than 33 million ang
ang Malaysians. Samantalang tayo, 110 million Filipinos, pumapalakpak na tayo kung 2-3 million ang dumadating na bakuna. So I'm hoping that by being an independent and holding muna, ibig sabihin yung tinitignan muna, no, kung sinong susuportahan, makakapagtulay ako sa iba't ibang mga presidentiable. In fact, sabi ko sa aking close supporters at friends, parang pagtatawid ka ng release ng trend, di ba? Sabi, stop, look, and listen. Di ba? Parang kayo sa media, Sherwin Angelo, di ba? Na-interview nyo lahat eh. So kung anong narinig nyo sa tao na itutulak nyo. Pero kung kayo ikakampi na kagad sa isang kandidato, syempre, hindi na makikinig yung iba. So I'm hoping we can stop muna, be objective to everyone running. Let's listen, no? Na-i-interview naman silang lahat. But let's look and look very deep, no? Meaning, yung sinasabi ba nila, ginawa ba nila? May track record ba, di ba? Yung sinabi ba nila, doable? Yung nilalabas nila sa social media nila, fake news ba o totoo, no? So I'm not discounting the fact that I may endorse before the campaign period, but now in the next few weeks, I'm really looking forward to presenting yung 5-year plan, economic plan, and lalo sa small businesses, no, yung 10 years to pay now, may grace period para manumbalik po yung sigla ng ating ekonomiya. Yun po ang talagang gusto kong tutukan muna at this point in time. So kaibigan ko si Isko, I wish him well, binati ko siya happy birthday, but yun nga po, I'll continue to be an independent for at least a month or two or the next few weeks. And isa po kayo sa mga nagtatap sa surveys sa pagkasenador at pwede nyo pong pagpilian ang mga partido kung saan nyo gustong sumali. Sa kabila po nito, pinipili nyo pong tumakbo bilang isang independent candidate. Ano po ang dahilan po at bakit nananatili kayong independent, sir? Well, Sherwin, aside from yung na-explain ko, no, na maging tulay at saka bridge, kasi pag once na partisan na, ibig sabihin, eto sinabi ng ganitong kandidato, yan ang sinabi, parang nawala yung conversation with the people. I really believe now, syempre, candidates feel that they have to speak. But we have to listen eh. So, katulad ng 10,000 ayuda, no? The more na mabigyan namin, tapos makita namin success stories, the more na nakikita ko na whether it's 5,000, 10,000, kailangan ito eh. The more you talk to small businesses or even yung medium-sized businesses, ang sinasabi, boss, hirap kami. At yung mga bangko, grabe ang mga requirements, etc. So, napakaraming programa na pwede nating ihabol. So, yung iba iniisip, last 2 minutes na, ano pa magagawa? So, let me remind people, usually the games are the most exciting and yung pinaka mabibigat na championship are won in the last 2 minutes. Dulo. And in the next month, pag-uusapan yung national budget, napaka-importante na tama yung mga programang ilagay dyan. And I think I can advocate that more being an independent. And again, salamat sa inyong himpilan at programa kasi may pagkakataon tayong explain lahat to. Nako, kami rin po nagpapasalamat at palagi nyo kami sinasamahan dito po sa ating programa tuwing umaga para po sa inyong mga ideya at syempre inyong mga pananaw para po sa ating pamahalaan. Sa panghuli po, ano pong masasabi nyo po sa inyong mga supporters at followers po? Siguro po, lalo sa aking mga ka-birthday o magbe-birthday itong linggo, meron pong verse sa Bible na He who began the good work within you will be faithful to complete it. So, ito ay ang gobyerno natin dito. Pero basta ilagay po natin ang tiwala natin dito, kukumplete po niya. No? Work in progress tayong lahat. So, sa ating mga kababayan, thank you for being patient with me and continuing to support us. And salamat po talaga sa DZRH sa inyong pagkakataon na binibigay sa amin at sa pagbibigay ng accurate na news sa panahon na maraming fake news. God bless you po at maraming salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian si Anay Senador Alan Peter Cayetano sa interview sa DZRH Manila, mga kaaksyon. Standby, may winner kita dugay-dugay sa aton sining sa pamaskwa sang ERB. Daligid lang mga kaaksyon. Kaduan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo, Talisay. Sa syudad sang Talisay, bantay sa Manukano na sa Puan patay. Kag may pilas pa
kag street level individual kag live-in partner sini nga 17 anyos dakop sa buy-bust operation. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian. Aksyon Rex ng pagpunan ng ito sa nakapagaling ng Bangkaya ang isa na 37 anyos huwag din kilala sa kay Leo Perez Sumpero kanila taga Barangay Bandong Bago City. Pero siya Aksyon Rex ang nagatrabaho sa isa kapatukan dirang sa Baysidyo Kabatahan, Barangay Kabatangan, siyudad sang Talisay. Aksyon Rex, ano? Mga alas 12 media sa kuwan isang kagahon sa siya ang natalupanggan isang pag-iyang ang mga tatlo na kadlaw ngaway na siya nakapakita bago nagapamubot sa ilang mga panokdrang na naka-higop Action Rights, ano? So din pa kamaayo sa ilang nasabing na pag-iyang at yung lang ngalan nabibitahan ini ang pabukobo na dito sa nagapatilo o nagatulog abi dirang sa nag-iibig para sa mga sinyon. Pag-dito natin ano lang ilang na iniisa na sa mayabing na bangkay kaya pasensya lang sa nagkapanyaga nagkapalimaho nagagamit mo ang lawas ng awo kay mga tatlo na kandang na lang ipakitaan. So dito, ginpatawag nila ang pulis na ginusisa hindi siya may pila sa ulo Action Rights na tuga sa pag-labong isang sa Roberto Polita yung Lieutenant Peter Ramos ang Deputy Chief of Police sa Barisay PNP. Buhain siya ang posible ginlabong ginman kag may laceration sa ulo ng mga isang tudlok na ton medyo malaba-laba man kag narito mismo sa transi ng isang binangon Action Rex. Yung tamang kontrator de Ramos ng baga may arang sa possible entry na naglaluntan abi ang perimeter ng Action Rex yung libot nila so far why man kang persa ng mga kasama ini. Ang ilang balay ito, kung ginaimbestigahan sa nila kung ano ang sitwasyon abi, pero subong padayon pa ang maibig na pag-imbestigar, sinay nagkambit nga persona. Why naman sa upo, dira ito yung sinay ginatulugan, kaya nag-aisahan, wala na siya nga nagabantay, sinay nagkambit niya nga manukan Action Rexa. Ari si Ramos, angot sinay. Si Amon Rami, siya, owner ng farm. What alarm that may hindi siya caretaker nagkakabukod siya manok ng mga wala yung nakita mga almost 80 na wala yung nakita and then kung nakita niya nagkakabukod siya sa manok ang mga manok na mga portion na ang manok nag-hulog siya okay kung wala na siyang nabubuhan. Yes, ito ko siya pag-pilipi. Iwan na sa limahan. Yes, kung siya itutulugan niya, ito niya dilimahan. Tingnan niya ito sa katulog niya po na. Notin niya na baho. Rex ang porusyon sang palayag Grace ang pulis ang Talisay PNP. Kaya ang pa pa kung ano pa rin ibang pag-investigar nila sila. Kaya mismo ang pulis nag-aprangka na hindi pa dito kompleto ang ilang sila nga investigasyon. Samtang sa bypass operation man ang din patigayon dito sa area sang Sinai. Bilang sa mga puro katulungan barangay ginalaran mga nasa Diyos media ini Action Rex sa nilagaglaw. Sabi na nakpan rin ako si Daryl Howard. Ini ginatapos sa kapot individual 33 anyos. Ay hindi pa rin siya na nalakit man sa nalakit man rin Action Rex. Amo si isa ka minor de edad, babae, yung partner niya. Isi 7 anyos plus ini. And isang posisyon hasil barangay Mambulak sa ubang na syudad. Sabi patigay na bypass operation na kuha niya Federal Action Rex ang 105,000 pesos sa mga katihan siya mo, mga drug paraphernalias kaya
sa iyang ginatawag na improvised explosive device o kung dynamite action rex. Ano? So rin doon karon sa mga persona si arang na sa kapulisan pero ang nasabutihan na may brother in turn over nila yon sa kapulisan dito sa DSWD and DSWD hanggang sa proper nga disposition. Baka naman tasabot sa mga interview sa dito sa hapon, mas na-check natin rin isang mano, sinigid lamang sa isa ka banda sa Negros Occidental, alleged na si may araman sa mga ang kalamatay dre aksyon. Balita ito po, Aksyon Brian po na nag-report una sa balita ng saksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Si Senator Manny Pacquiao yara sa Cebu, subong sining mga tinion, no? Cebu siya, mga kaaksyon. May tisi anay, no? Sa mga kaaksyon naton, may tisi. Malakit man mga kaaksyon, Malakay Finance Corporation. Hinuwi aksyon Eric magbanwa kag aksyon no Roger Goti baton balikan sa diligilawang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Once upon a time ay nanay. Ayos, may lang pagpamati kay Arkesa Edward, no? Arkesa Edward, monitor dira sa Lumbia, Mabinay. Tamyaw ko lang si Papa kag Mama ko, si Ide Arkesa kagilina Arkesa.
Paladjero always gid ga pamati sa programa kag sa tanan nga ga-monitor sa barangay Gihulngan Kawayan Negros Occidental, no? Ang nagatamyaw si Janjan Arquesa, si classmate Lynn Honio, no? May lang pamati kag tamyaw lang pamilya Visoyan kag Honio family dira sa Barangay Purisima sa Central Manapla, no? Thank you gid classmate, kamusta ka dira? Classmate Lynn Honio, no? John Vicente, tamyaw lang pamilya niya sa Himamaylan City sa Barangay Carabalan, pamilya Vicente from John Vicente sang Hamindan Capiz, no, sa Agnaya. May lang pagpamati, no? And sa kay Teresa Ferreira, may lang pag-monitor damo man sang minsay mo Teresa, badyo tayo laman para kay go man ding iba, no? Tidi Tokero Senior o Tidi Tokere Senior, no? May lang pag-monitora. Thank you gid from Barangay Sagasa, Tidi Tokere Senior, no? Noy Erwin Gonzales, may lang pag-monitora. Rodo Horacio Co, Patrick GRB Dicina, kay Donald Cabasag from La Carlota, sa kay Jinky Dialagdon, may lang pag-monitor, no? Noel Umania sa Umadia family sa Purok Laura Pacol, Valladolid, no? Valladolid, bago gali ni. Pacol, Bago City, no? Ayos sa kay Rick Hintilizo, no? From Morsia, no? Thank you so much, Rick Hintilizo, no? Alcon Gonzales, ara naman siya. Thank you, gid. Salamat, gid, sa pagpamati. Sige, daligid lang mga kaaksyon ang iban sini, pakaronan ta, dugay-dugay, sa pagpanumbalik sang inyo sining nga palatuntunan. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ng alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na.
Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung may nag-amat-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Tapos sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamugin ko dito at that time. Si Bulig Presidente Aquino, upon assumption into office, pagkatapos ang EDSA Revolution. So, nagdamog isang nagdamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give
credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot pagini preparar dira ang may mga cellphone program. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa sa isang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia mapakapitolyo kita pila ka mga LGU sa Negros Occidental nagsunod sa mando sang gobyerno nasyonal angod sa pagsira sa mga sementeryo. Sugod, I think, buwas na niguro, 29, tubtub pizza 2. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Mar. Aksyon Rex, so far sa ato sa nga pag-check sa nakalain nga mga local government units sa LGUs dari sa Negros Occidental.
Ang nagsunod lamang sa so far sa mando sa gobyerno nasyonal nga pagpa-close temporaryo sang sementeryo nga mas tuno temprano saya among syudad sang Talisay, no? Kundi ang gobyerno nasyonal pagi sa DILG nagkasiling sa mga LGUs nga dapat ipasiguro taran nga sementeryo close umpisa October 29 tub November 4 gikan action rex mo ang order sang gobyerno nasyonal. October 29 mas tulo temprano siya. Dari sa Negros Occidental, kabaduruban si Governor Bong Lacson nagapagwa sang executive order nga nagamando man sang temporary closure sang taray nga sahi isang patio ug galing October 30 mag-start action rex, no? Ay iban nga mga LGUs kin-adapt na lang ina nga ion ni Governor Bong Lacson pareho sang syudad sang Bago kinsunod action rex October 30 to November 2 apat kadlaw. Way gali ka palarihas ni? Kapalarias action rex ang gobyerno nasyonal ganin kita ko ang ila sa ding order gani iya October 29 to November 4 gani action rex mo. Ang iba naman nga probinsya, just like diri sa ato sa Negros Occidental, kung basihan ang mando ni Governor Bong Lacson, umpisa October 30 to November 2 lang action reksya. Tamo sa mga LGUs ang nagsunod, nag-adapt sa silang EO ni Gov Lacson, sa Resilentana, Bago City, nagsunod. Anton Salvador Benedicto, nagsunod pa action rex. Escalante Roman, October 30 to November 2. Ang Victorias, amo man nagsunod man October 30 to November 2. Mayari sila sang kaugalingon nga mga executive order man nga naga-adapt sang executive order ni Governor Bong Lacson. Isa lang action rex sa nasilin karang syudad sang Talisay. Ang syudad sang Talisay may executive order nga ginpagwa si Mayor Niel Lizares nga imbes October 30 ang umpisa sang closure. Na October 29 saya tub November 2. Po sa lingon, 5 gidya kaadlaw action rex, no? Amo na Talisay City Ang sa Sipalay City mayara sila sang kaugalingon man action rex nga advisory nga ginpagwa. Kag may schedule gid sila gani action rex nga ginpagkit gidya, no? Nga antaran nga sementeryo sirado man, no? Umpisa October 30 to November 2 man. Pero may ginpagwa sila nga schedule kay pwede ka makakadto antes October 30 or pagkatapos ang November 2. Sila schedule pagwao umpisa October 22 na pagkita ang pwede action rex maka kadto sa cemetery alas 6 ang aga tubto alas 6 sang gabi lamang, no? October 22 ang schedule Barangay 2, October 23 Barangay Mambaruto nan. Mayara gi sila gin butang action rex kag October 29 gani pwede pa Barangay Nauhang. Kag November 3 may araman na schedule man Barangay Kapadyangan kag iban pagistri nga mga kabarangayan. Sabay naman ni Governor Bong Lacson action rex iya ginatugyan ang pag-implementar sa saning temporary closure sa nagkalain-lain nga mga LGUs. Di mayara sang ginasay na mga panuwag kag syudad. Una gitarang ila sa nga Philippine National Police sa Bulig man sang Municipal o City Disaster Risk Reduction Management Office ag sa Bulig sang ginatawag nga Force Multiplier. Yari ang parehag ni Governor Bong Lacson. Government has announced October 29, no? We've already issued an EO na October 30 up to November 2. Of course, all the LGUs are aware, no, of the possibility that there might be a surge of visitors, no, before this given date, no. So they will have to
plan out on how to address that. Because the province is really here to issue guidelines lang, no? But the implementation has always been with the LGU. Governor Pong Lacson, ang ka-aksyon yung kikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Life Extension na Vitamin D3 ang nagasuporta sa mga Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuanta si Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO ni may kangtanan sa salakyan nga gindunar sang isa ka negosyante sa Bacolod City Police Office ipagamit ni Colonel Marter sa mga operatiba sang City Drug Enforcement Unit. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex, no more time. No more time, gid. No more time, gid. Sige, sa boss na lang tamaro, banjing-banjing Ang time ba si boss makahatag taligwa? Oo, gani man. Sige, ang problema sa Bacolod City Police Office pala, parte sa mga patrol car do may amat-amat na klaro nga sabat. Kay no less than si Bacolod City Mayor Emilio Pinonardia, nagpareser na kay Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir nga magatunar, magahatag ang syudad sa Bacolod sang 15 ka mga pag-o nga mga salakyan nga patrol car Action Rex, back-to-back patrol kag pick up. Ang problema sa Bacolod City Police Office nga madugay nga kakulangon sa salakyan, posible ma-address na sa pagpungko ni Police Colonel Tomas Joseph Martir. Pero wala pa naman ang sarakyan ni Mayor Bino Radilla Aksyon Rex kagin planong igahatag sa Bacolod City Police Office. Isa kalikusan Pedro Ciudad sa Bacolod. Ini person ni Mikota, kilala sa tanan. Mr. Ramil Oy. Ate ara na. Ko ni kakilala kay Doc Ramil Oy. Ara na. I-delata, no? Idugangan ta. Abi ko i-delata. Hindi, no? Idugangan ta. Yes, Aksyon Rex. Daw, dako kita na bulig sang sarakyan ni Doc Ramil Oy, kag inahatag pala sa Bacolod City Police Office, nga Toyota Hilux. Kag actually, ini ka sarakyan, Aksyon Rex, intended kung tani ini, kay Police Colonel Tomas Joseph Martir. O kali ka tinakita pa ng Aksyon Rex ni Colonel Martir nga may problema sa sarakyan ang mga operatiba para sa City Drug Enforcement Unit. Every time magpatikayon sila sa drug operation, ay nag-arkila sila gali isang van Action Rex. Ay, gali ka? 2,500. Sus. Oo. Pag-operate gali ang CDO, arkila sila gali van Action Rex, tag 2,500. Kasi ni Colonel Martir niya timing ni Action Rex, kaya nang salakyan ni Doc Ramil Oy, i-issue tayo ni, kag ipaulam tayo ni, sa City Drug Enforcement Unit para nga maging masulhay ang ilang siling drug operation. Hindi tayo pagbutangan sang Mark Pico ng PNP kundi daw plano ito ni Martin Axorex. Paimuan niya lang sang magnetic sticker bla nga kung hindi pa gamiton sa CDO, pwede na mabutang ang sticker ka PNP, pero kung gamiton sa CDO, hindi pa butangan sang PNP sticker. Para nga hindi pa bulabog lang ma-operate ang mga operatiba sa CDO. Kasi layo pa.
Bala na iya sa masulog mga sila. kuan nga daan sa mga wati kung salakyan sang nisin-o na bala na nila ya. Kung mark vehicle ganito sang sidiyo, layo pa. Apoy na. Apoy na. Pero tungkol sining salakyan ni Doc Ramiloy, diya dako-dako ini mabulig sa drug operation diri sa may syudad sang Bacolod. Yari si Colonel Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang bago na nga salakyan is intended for the CD but ipahulam ko na sa aton nga drug enforcement unit rin nga daw maubos man nga aton nga dutay nga budget kay every time nga mag-raid sila currently kami ban 2,500 nga daan. So with this vehicle siguro makabulig na ni is mabawas-bawatan ng aton nga gasto. Imo naman ko sang sticker nga magnet na whenever nga kinahanglan sa imo mark vehicle itakot ta lang. For covert operations, kwaon ta lang yung sticker nga magnet kasi pwede pa siya mausap for covert operation. Kaya mas bago siya and then di nataparyos ang ban mo lang, abri-abri ka pa, pwede nang lumpat diretso para dasig yung dinakpanay. Kung mo sir during sang operation sang CDO na to, sa likod garki na pakamugali siya sa lakyan? Yes, actually Eric, wala magandang civilian ni car, no? Puro mani mark vehicle. So every time nga mag-operate sila, kato mo na di si Chief DEO sa akon, kaya makuhan siya nga mag-rent. Kaya iba niya sa lakyan, sunog naman. And mula na, rent lang kami. Pasyalik si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office sa balita o sa aksyon, Aksyon Eric Magbanor report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga kaaksyon tang constipation, balukang constipation, amo ni sang Iloiloy, sang tanan nga mga diseases, no? Gintingob nga po Aksyon na Roger Gotib, mapakadis kita ini may kang tanan sa sining na dakpano nga nagpangawat sang tricycle involvado man sa kaangay nga kaso sa syudad sang Victorias. Yaring kauntan sang report ni Aksyon no Roger Gotib, Jer. Action right jingle firmar sa mga katapos nga kapulisan diri sa Masjid sa binagid sa kay Police Lieutenant Colonel Raquel Diciar nga may involvado sa mga kaso nga pagpangawat man ining nadakpan diri sa may syudad sa Cadiz pangawat sang tricycle kinalikdan nga adlaw. Nadakpan si R.R. Mansuito i Carita 25 anyos sig edad nga residente sang Hacienda Salvacion sa may Barangay 6 sa Victoria City sa diin. Ini sa akto nga na-recoveran sang isa ka barako nga tricycle nga ginapanagyan naman sa complainant nga si Ronnie Hayawon taga Cruising Cadiz Barangay Daga. Pero sa report nga iya ini nga ginakawat nga tricycle kag nadakpan siya dito sa may Barangay Kamahog sang ginalarma ang mga barangay official kag iban pa makaiting nga banwa kag syudad sa mga kapulisan diri sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental sang matabo ang pagkinawatay. Sa interview nato sa kay Police Lieutenant Colonel Raquel Diciar sa iya siling nga pagbayan. Based sa information ay may involvement siya sa mga pagnanakaw ng mga motor at tricycle doon sa Victorias at yun po ang isa pa nating tinitingnan, no.
So may-ari pa ni siya utod gali nga may kaso man sa pagpangawat sa mga motor kag tricycle sa siyudad sa Victoria siya karon. Dire naman sila sa siyudad sa Cadiz ginalantaw pa nanday Police Lieutenant Rocky Diciar kay sang Chief of Number Section kon bala ang mga nadula nga mga single motorcycle kag tricycle involved ini nga persona. Ginkonfirmar man ni Lieutenant Colonel Rocky Diciar nga kahapon mismo gin-file ng kaso inquest bangod nga wala sang fiscal sa siyudad sa Cadiz. Dito ini gin-file sa bahin sang siyudad sang Victorias. Yes sir, inquested po ito kahapon sa Victoria City po na i-file yung kaso. So, destinado siya karon sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility ini si R.R. Mansuito. Aksyon Rex para sa mga ka-aksyon bala nga mayroon diabetic pero mga coffee lover sila. Ari na ang kape na para gid sa inyo ang Life Extension Coffee Mix. Report gikan diri sa siyudad sa Cadiz una sa Balita una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gutim, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Dali gid lang kay matag tanay pila ka mga commercials daw pikitigid ta. Dali gid lang mga ka-aksyon ha. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa bilang importante ng mga pahanumdum. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota.
Pagkatapos, yung sa ilo diri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Cunipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamog ko dito at that time, no, simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog isa nagdamog dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna atong ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga
listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan Virador, arat na sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Daligid lang mga kaaksyon kay may winner na kita sa aton sining sa pamaskwa sang ERB. Sa linya naton, hello, mayong hapon. Hello? Hello, mayong hapon. Moy, dili ako mabatian. Hello, mayong hapon, madam. Oh, dali lang daw nagahuragok siya. Natulugan siya siguro. Basta hindi ko mabatian to. Kuha na pro, nag-plastar na tong cellphone yan. Nabatian ko na. Oh, dali lang kay madayal tanay liwat, no? Kung makontakta pa ini mga kaaksyon. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 36 sa atong oras. Ari na siya ho. Hello, mayong hapon. Mayong hapon. Oh, mayong hapon, madam. Pila edad mo? Madam? Gakautod ang iyas ni nga linya. Aksyon Oliverdo, hindi mayong kondisyon niya to guro sa taga din taga barangay Dos Hermanas guro ni sa Talisay. Okay, kuha lang ni Dasinda Tabayag, no? Barangay Dos Hermanas, Talisay. Dalagid lang kay ginadayal tanay for the third time. Pero kung why nagid siguro base pakaronantan lang na. Kaya daw lang alanggid ko sa tiyempo do, kalangalanggid guro sang koneksyon niya dito sa area nga kung sa diin siya na pahamtang. No? 500 pesos ning nagahulat sa iya mga kaksyon. Ari na sama sa ilutanay sa Piakalinya. Hello, mayong hapon. Mayong hapon, sir. O mayong hapon, sino palihog ni? Si Susan Delphine Hegan. Susan Delphine Hegan. 48 anyos ka? Yes, sir. Taga din ka gani, ma'am? Yes, sir. Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Sa Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Okay, isa lang pamangkot ko si mo, hapos malang ni, anong extra nga ginagamit adre sa balita, ato sila nga pag-extra sa mga reporters. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay? Una sa Aksyon Radio, sa Bacolod. Liwatanay, ano to, ma'am? Una sa balita, una sa aksyon sa radyo sa Bacolod. Dogin rambol mo pang katapusan ba? Anyways, congratulations, mama. Thank you, gid mama. 500 pesos, hulaton mo lang dira ang pagpadala sa inyo dira, no? Sa imo dira nga area sang pera padala, no? Hulaton mo lang da mensahe nila, ma'am. Thank you, gid. Thank you so much, sir, sa inyo magang pamasko. Sige, salamat, gid. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo #1. Congratulations kay Madam Susan Delphine Hegan from Concepcion, Talisay. No? Why na ta galing sang oras pa? Lang-alang na ta sa tiyempo diri sa ato sininga pangalagad. Pasensyang way ta malabutan na. Pabosan ta lang ini kung matigayo naton ini ang mga mensahe ninyo. No? 58 días na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 65 ka adlaw na lang antes pa man ang New Year's Day. Salamat gid mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dili Gilang mga Manugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyos ni Kaaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,